Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island region, ang amo ni dulong sa inyo. Kagyaring aton top story subong nga adlaw, February 17, 2026. Bishop Alminaza nagpanawagan sa peace talk sa tunga sang NPA kag Army. 11 feet na ang ginusmod sa ginapatian nga sinkhole sa Banwa sang Tuboso. May 5 ka pisos nga saka sa bilis ang kada kilo sang bugas sa merkado. Magtiyo na lumos sa Cadiz City. Kag sa good vibes, nagsugod na ang celebration sa Chinese New Year. Kag nagkanilain nga mga aktibidad ginpreparar para sa Bacolao Youth Festival. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, closed fishing season sa Visayan Sea natapos na. Sumugod sa kahapon, Pebrero 16, ginlift na ang closed fishing season para sa conservation ng sardines, herrings, kag mackerel sa baybayon sakop sang Visayan Sea. Ang commercial fishing ang sarang naliwat mapadayon kasunod sa 3 ka bulan nga ban sang pagdakop sa amo nga mga species sang isda. Kada Nobyembre 15, ginapatuman ang fishing ban sa among mga isda sa Visayan Sea para matagaan sa higayon ang mga isda nga makapangitlog kag mapadako anay ang mga bag-ong buto. Sakop sang closed season ang baybayon sang Capiz, Iloilo, Negros Occidental kag Cebu. Sa number 9, Bacolod City, nagpain sang 27 million pesos para sa pag-host sa pinakaunang nga Niraam. 27 million pesos ang ginbulig nga pondo sa siyudad sa Bacolod sa Department of Education para sa pag-host sa 11 nga Negros Island Region Athletic Association Meet. Pagahiwaton sa siyudad ang pinakadako nga sports competition sa rehiyon. Sumugod Marso 1, tub-tub 7. Ginsiling ni Attorney Marty Go, ang Secretary to the Mayor, nga ang pondo nga ginpain sa syudad posible nga iga-release na buwas nga adlaw Miyerkules. Ang pondo ang paggagamiton sa DepEd para sa manggalastuhon sa sulod sing isa ka semana nga kompetisyon. Ginabulubanta nga mga 15,000 ka mga athletes kag coaches ang magapadulong sa syudad agud magtambong sa amo nga kahibatan. Nagpain naman sang 28.2 million pesos ang syudad agud suportahan ang masobra 900 ka mga athletes nga magatigawas sang Bacolod sa amo nga kompetisyon. 12 ka mga delegation gikan sa Bacolod, Negros Oriental, Occidental kag Siquijor ang magasambuwa sa 45 ka mga sporting events. Oo, amo lang na nag-aayo lang si Mayor sa public, especially like for example sa transportation. Tabla kay laban ni damo ni maako para mga tricycle, mga jeep, pasi magpamahalon bala. We are planning together with DepEd nga ipatawag ining mga association sa mga tricycles, ang aton nga transport associations to orient them nga kung pwede i-implement lang sang sakto ang mga rates para sa mga bisita naton for NIR nga mga delegates, especially mga hindi taga-diri Blahaw. Sa number 8, mangunguma patay sa pagpamuno sa plaza sa bispera sang pista sa Biao sa Binalbagan. Nagatindog sa plaza sa Barangay Biao sa Banwa sa Binalbagan ang 31 anyos nga lalaki sang siya ang ginbuno sa makapila ka beses pasado las 12 sang kaagahon sadtong Domingo, bispera sang ila kapistahan. Ginsaylo sa ospital sa Bacolod City apang napatay ang biktima nga si alias Ariel, isa ka mangunguma. Ginsiling ni Police Captain Roland Vinson, ang hepe sang Binalbagan PNP, ginbuno sang hubog nga suspect ang biktima gamit ang garab nga ginpataliwis. Gindakop sa mga tanod ng suspect nga ginkilala kay alias Joey Tin, 33 anyos, ka gin-turn over sa Binalbagan PNP. Sunod sa suspect nga gintapungol sang biktima ang iyang manghod. Rason nga iya siya ginbuno sa likod kag tiyan. Kaso nga murder ang ginpasaka batok sa suspect.
Sa number 7, number 1 most wanted sa Bacolod nga suspect sa pagtiro sa mag-utod na aresto. Nadakpan sa katapos ang Police Station 4 ang 40 anyos nga lalaki nga wanted sa kaso nga murder kag ginakabig top 1 most wanted sa Bacolod City. Ginserbihan sa warrant of arrest sa Banahaw Street, Barangay Villamonte sa Bacolod ang akusado nga ginkilala kay alias Alan, taga Barangay 20 sa Bacolod. Gin-issue ang warrant on arrest warrant sa Regional Trial Court Branch 50 sa Bacolod City. Wala sang may gin-recommend nga piyansa ang korte para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Sunod sa pulis, ang akusado ang ginatudlo suspect sa pagpaniro sadtong Setyembre 29 sa nagligid nga tuig sa Barangay Mandalagan, Bacolod City, kundiin biktima ang duha ka mag-utod nga nagaangkasanay sa motor. Sa amo nga insidente, napatay ang magulang samtang pilason ang manghod. Sa number 6, magtiyo nalumos sa Cadiz City. Nalumos ang 9 anyos nga lalaki samtang nagapanguha sang isda sa Nabinay River, sakop sang Barangay Mabini sa Cadiz City, kaina Martes sang aga, Pebrero 17. Ang yatiyo nga ginkilala kay alias Jesus, 42 anyos, ang nagtinguha nga salbaron ang iya hinablos apang siya nalumusman bangod sang mabasko nga bulyada sang tubig. Upod sang magtiyo ang isa pa ka menor de edad sa suba. 3 sila ang nagpanguha sang isda. Sunod sa nakasalbar nga menor de edad, ginanod ang magtiyo kag nalumos. Nagpatigayon sa search and retrieval operations ang katapos ng Cadiz PNP, Philippine Coast Guard, kag Cadiz City Rescue. Pila ka oras kag nakit-an sini nga hapon ang lawas sa magtiyo sa suba kag gindala sa Cadiz City District Hospital apang gindeklarar nga dead on arrival. Sa number 5, may 894 ka mga pamilya sa Banwa sa Moises Padilla nga apektado sa Bagyo Tino ang nakabato na sang tig 1,600 pesos. Inianggikan sa 10 million pesos nga Presidential Assistance Fund o kung PAF nga gin-download paagi sa gobyerno probinsyal. Sunod sa LGU, ang mga pamilya nga nagbato ng gikan sa Barangay 1, 2, 3, 5 kag 7. Ini ang unang nga batch. Nalakip man sa first batch ang gikan sa Barangay Makagahay, Montilla, kag Quintinremo, kag natalana pa ang distribution sini nga semana. Ang 10 million pesos nga PAF nga gin-download sa probinsya ang kinahanglan nga ma-distribute sa sulod sang 90 dias. Ang 10 million pesos naman nga direkta ginhatag sa LGU sa idalom sang PAF ang natalana pa nga i-release. May delay ini sunod sa LGU bangod may pagkambyo sa mga signatory sa Deed of Donation tugas ang pag-resign ni Undersecretary Adrian Bersamin sadto. Ginaklaro ni Mayor Elia Garcia Yulo nga separado diri ang ECT o kunang emergency cash transfer sa idalom sa Department of Social Welfare and Development. Sa katapusan nga semana sa Pebrero, sunod kay Garcia Yulo na schedule ang releasing sa ECT para sa mga Tino-affected families sa Moises Padilla. Lain na yang iya sa ECT, ang inayang 2 ka 10 milyon, ari na diya sa Banwangan. Ang ECT, wala kami kakapit sa ECT, ang kwarta, ang matagaw sila, pag-abot sa DSWD nga from region, sila madala sa kwarta, upot sa lista. Ang schedule sa Banwa. I think we're last week of Feb. Last week kami. Mga pila mayor ang beneficiaries na. 12,000 ay total na. Lipat ko sang kwan. Okay. Kanana na mayor. Bilog na ECT. Sa number 4, turismo nakadalas ng 6.5 billion pesos nga contribution sa tourism industry
sang Bacolod. Nagdanga sa 6.5 billion pesos ang contribution sa tourism industry sa bugos nga economic income sa syudad sa Bacolod sa tuig 2025. May nakitaan man nga pagdamo sa mga domestic kag foreign tourists sa syudad. Nagsaka ini sa 873,573 ka mga turista kung ikumpara sa 833,345 na na-record sang 2024. Sa records ng City Tourism Office, mas nagdamo ang turista sa syudad sa atong bulan sang Oktubre tubtub Disyembre. May 5.11% nga pagsaka sa domestic tourists samtang may 2.21% naman sa mga foreign tourists. Ang data ang ginbase sa Tourism Office sa mga accommodation records sa mga hotels sa Bacolod. Dugang pa, may 77% man nga pagsaka sa mga nagtambong sa meetings, incentives, conventions, and exhibitions sa kunmais nga ginhiwat sa syudad. Suno kay Harold Geronimo, ang Mega World Vice President sa pihak sang pagdamo sa mga turista, nagapabilin sa gihapon ang mga pagpanghangkat sa tourism industry kangay sa mga guba kag madulong nga mga dalanon. Padayon man ini nga ginaaksyonan sa syudad kag mga private companies. Sa number 3, 5 pesos ang average nga saka sa kada kilo sang retail nga bugas sa karon. Inisuno kay Ronilo Yulo, isa sa mga retailers sa Burgos Public Market sa Bacolod. Ehemplo na lamang ang 48 pesos nga kada kilo sang local rice subong sadto anay tag 43 pesos lang ang kilo. Ang hasming nga imported rice suno sa iya ang mahal man ang kilo, yara sa 60 pesos. Pero kung sinako sarang ini mahatag sa 2,650 pesos, tubtob 2,700 pesos. Enero nagsugod naman ang pagsulod sang imported nga bugas. Nagsugod sa kambili sa local rice suno sa iya sa atong ulihi nga semana sang Enero. Gikan sa Iloilo suno sa iya ang iya nga supply. 48 pesos tubtub 58 pesos ang kada kilo sang local rice karon. Suno kay Yulo, bisan ang miller nagasiling nga jutay ang mga nagpagaling. Mahimo man ang production apektado bangod sa mga kalamidad na naghalit sa pananom sa nagligad nga binulan. Sa adtong Nobyembre lang, nag-igo ang Bagyo Tino nga nagdala sang dako nga kahalitan, hindi lamang gani sa mga pananom. Ginsundan pa ini sa iban pagid nga bagyo kag malain nga panahon nga nagdala man sang kahalitan. Mahal kita Ang lokal. Local. Sa kanang Federation of Irrigators Association in Central Negros, Bago River Irrigation System, natapos na ang North District sa ani kag namutikan gidman nga may pagdubo sa production. Pero ginasugdan naman ang ani sa Southern District kag suno sa iya, maayo ang ani. Mahal kita ma'am. Ang lokal. Local. Tungod nga, Tungod sang wala guro may stocks. Mga wala may humay. hambal sang miller. Naman sa Miller. Kaya may amigo ko nga Miller nga wala din may kuno humay sa Arcera. Tungod ay sang bagyo, hindi ta mahambal. Ba siguro apektado sa bagyo pila ka bagyo before ang nagsulod sa ato. Sir, ang lokal nga bugas, sa ano nagsugod mahal, sir? Bali ang local, bali by last week sang January. Mamatamat na sa. Mahal. Oo, asob na yun, mahal kita subong. Pero nagsulod ng imported, mahal siya kaya po. Mahal kita Japon, ma'am. Kaya base kami sa Manila, gaabot like mga white rose, mas mahal sa Local ng white local. rose. Oh, local. Sir, ang imported, ya? Mas burubado siya tayo. Sa number 2, nagdangat na sa 11 katapak ang ginusmod sang duta sa Sitio Bairan, Barangay General Luna sa Banwa, sang Tubuso. Inisunod kay Engineer Hospicio Carbajosa Jr., ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer, sandig sa ilang monitoring subong nga Martes. Huwebes sa nagligad nga semana,
Una namutikan ang pag-usmod sang duta nga sadto 9 feet pa lamang ang pagkausmod. Suno kay Carbajosa, nag-ulan kagabi sa Banwa nga base isa man sa rason nga nag-usmod pagid ang duta. Pero buwas mag-aabotan tiglawas ang Mines and Geosciences Bureau, Provincial Disaster Risk Reduction Management Office kag Provincial Environment Management Office. Suno kay Carbajosa, ginahulat nila ang pagpangusisa sa mga natungdan nga ahensya para mapatod kung bala ang natungdan sinkhole gidman. Wala labot nga circular ang apektado nga area, limestone pagid ang yara sa palibot. Gani nagapati si Carbajosa nga sinkhole ini. Ginkordo na ang lugar para mapalayo man sa peligro ang mga nagalapay diri. Labi na ang mga kabataan nga nagaagi sa lugar sa ila pagpadulong sa ilang nga eskwelahan. Though delikado gid siya, ano lang, swerte lang kay wala to gid mayo pamalay kag wala to kayo mga residente sa ditong area kay halos tanan aware naman to sila. So ang area ginkordo na sir or still a portion, just a portion? Yes ma'am, gin-cordon to namon ang area tapos ang mga estudyante gin-reroute na to namon nga didto lang sila sa piyak nga dalan mag-agi. Kag sa number 1, Bishop Almenaza nagapanawagan sang peace talk sa tunga sang NPA kag Army. Nagapanawagan ng obispo sang Diocese of San Carlos nga si Bishop Gerardo Almenaza sang peace talks sa tunga sang gobyerno kag New People's Army angot sang sunod-sunod nga mga engkwentro kag insurgency killings sa Negros. Ginsiling sang obispo nga ang solusyon sa madugay na nga away sa tunga sang gobyerno kag mga rebelde amo ang malinong kag matawhay nga pagsugilanon. Dugang pa niya, madamo na nga kabuhi ang nadula kag mga tawhanon nga kinamatarong ang natapakan. Rason nga kinahanglan na nga maistoryahan ini sang magtimbang nga bahin agud indi na magdangat pa sa paggamit sang armas. Handa nga maghatag sa suporta ang simbahan apang silini Almenaza, gobyerno mismo ang may kapasidad nga magluso sang amo nga peace talks. Ini matapos nga nagpanawagan ang 3rd Infantry Division ng Philippine Army sa Commission on Human Rights nga magpatunga sa nagapaday nga pagpamatay sa mga rebelde sa mga inosente nga mga sibilyan sa Negros. Sa records ng Army, mayara sang 28 ka mga pagpamatay sa Negros ang ginakos sang NPA humalin Marso sang tinalikdan nga tuig tubtob Pebrero 3 sini nga tuig. Samtang ginlunsar naman sa mga human rights advocates kaupod si Almenaza ang Manindigan Negros, isa ka human rights alliance sa probinsya. Inang isa ka faith-based organization nga magabulig sa mga labing kubos kag mga biktima sang inhustisya. Pangunahan ini ni Reverend Father Arman Onion bilang chairperson kag ni Reverend Father Ben Duran bilang co-chairperson. For as long as there is social injustice, may mga violence na magtabo, mga resulta na makita na subong. So para sa akon, sa kamalawigan na solusyon, kung anliwat ang posibilidad na mag-peace talks, ang mga involved, mag-istoryahanay, kapon paano nga sa peaceful na pamaagi, ma-address na doon ang ugat para hindi na kinahanglan mag-resulta sa armas at pag-inaway. Maunta ng pag-generate. Sa Good Vibes, subong nga adlaw ginasaulog ang Chinese New Year. Nagkalain-laing nga aktibidad ang ginpreparar para sa Bacolod Youth Festival. Mascara dancers subong man nga gabi maga-perform sa Hong Kong. May report si Romeo Subaldo. Sang kagabi, ginsug-alaw ang Chinese New Year celebration sa Bacolod City. May performance ang Dragon Dance sa Yuanthong Temple sa Burgos Street para sa Year of the Fire Horse las 12 sang kagabi. Isa ini sa mga venue para sa tuigan nga Bacolod Youth Festival sa Bacolod City. Pwede makameditate, pwede makatuon sang calligraphy diri.
May mga programa nga ginhanda sa temple nga sarang masaksihan para maintindihan pagid ang Chinese culture. Open house ang temple humanin las 8 sang aga tubtub las 8 sang gabi, sumugod subunga adlaw tubtub sa Domingo. Nagaparay ng Dragon kag Lion Dance sa mga commercial establishment sa syudad. Sa Biyernes, opening sang Emperor's Market and Imperial Village Walls of Fortune sa Bacolod City Government Center. Sa Sabado ang Lantern Dance Competition sa BCGC Ground sa gihapon, kag sa Sunday naman ang closing sang event. Samtang, subong nga gabi ang performance ng maskara dancers sa Barangay Tangob sa Hong Kong para man sa New Year celebration. Nakuhaan sang video ni Councilor M. Ang ilang rehearsals sang kagabi. Isa sila sa 16 ka mga international group nga ginimbitar sa Hong Kong Tourism Board na mag-perform para sa 2026 Cathay International Chinese New Year Night Parade sa Hong Kong Cultural Center subong las 7 sang gabi. Romeo Subado para sa Digicast Negros. Kaya kita nag-shoutout sa ating mga live viewers kay Checky Ebrada. Greetings from middle of Pacific Ocean. Grabe, middle of Pacific Ocean. Please greet Happy Chinese New Year to Digicast personnel. Thank you, Gid, for the greetings. Kay Hensley Cecil Alguna Mumbai, Stargram, Tiwi Uy, Shanson, and Toti Doti Karuna. God bless all. Happy Chinese New Year man sa imo. Jubea Yap Janala, mabugnaw nga hapon Miss Barbara Mijares, kag Digicast Negros, watching live from Baguio City. Of course, matugnaw gid kay Baguio City. Hi also kay Sir Romel Mahilom Galio. Hi, sir. Wait. Kay, sorry, hindi ko kakita. Marie Tiffany Hover. Chinese New Year. Happy Chinese New Year from Iloilo City. Dali lang gid ha. Wait. Kay Sir Andre. Kilala ko ni si Sir Andre. Good afternoon, Digicast Negros. Good afternoon, Ma'am Barbara, watching from Nopo. Kay Jessery Garucha Hevero. Sorry ha, hindi ko kakita. Wait. Maayong hapon, Ma'am Barbara. God bless. Please shout out kay Bads Kagashan. Salamat gid and always watching. And of course, Happy New Year sa tanan-tanan, especially sa aton nga mga kauturan nga Chinese. Kagamuya to ang top 10 stories of the day. Tub-tub was. Ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.